Sa number 2, plete sa Fast Craft ang ginalantaw magasaka pagig. Sunod kay Frank Carbon ang consultant sa Bizam Express. Una na sila nga nagpatuman sang 70 pesos nga saka sa plete sa nagahamboy pa lamang sa 100 pesos ang kada litro sang diesel. Mga duha ka semana ang nagligad. 740 pesos ang one-way sa first class subong kag 650 pesos ang tourist class. Karon, yara na sa 130 pesos ang litro sang diesel. Sunod kay Carbon, ginapaabot nga magasaka pagid ini. Ila ginalantaw ang pagpatuman sang saka sa plete sa ikaduha nga tion. Ila pa nga ginasuma kag mahimo nga 20 pesos to 30 pesos ang idugang sa plete. Normal nga paabuto ng saka sa kadamuon sa pasahero sa kada Semana Santa kung ipaanggid sa normal nga adlaw. Pero sunod kay Carbon, ang kadamuon sini nga Semana Santa hindi na parehas sa nagliligad. Para man gani makakinot, gin-reduce na sang Bizam ang ilang nga trips. Imbes nga 4 ka round trips, 3 na lamang ang ilang nga ginapatuman, humalin Martes, tub-tub Domingo. Lunes na lamang ang 4 ka trips. Kag mas ginpahinay ang speed. Tigaylo nga 1 ka oras ang Iloilo, Bacolod, Iloilo. Karon nagalawig na ini sa 1 ka oras. Kag tunga tub-tub 1 ka oras kag 50 minutos. Para tigayon makakinot sa mga 20% sa fuel consumption. Lakip sa panawagan sa business sector karon sunod kay Carbon ang pag-activate sang local price monitoring teams. Pero na-anticipate namon nga hindi siya maguntat sa 100 pesos lang ng diesel sa pump price. Masige pa na kitungod siyang gira sa Indonesia nga why kwantsong ginbuhat pa ginamon is to reduce. Muna demand reduce na muna ng amon consumption by losing our number of round trips. Instead of 4, 3 na lang. However, ang amon nga paglantaw sa nga sunod after the whole week, hindi siya magbalik sang nga volume. So, basi, we might be able to increase another 20 to 30 pesos siguro.